Sa Good Vibes, 5 ka mga Bacolod noon nga nangibabaw sa licensure examinations kag masobra 40 ka mga atleta Pasidunggan sang Bacolod LGU sa Biyernes. Ang BS of Physical Therapy student sa Riverside College nga si Raymond Carlo Masbanyo ang kabahin sa 5 ka mga Topnotchers nga Pasidunggan sa Bacolod LGU sa awarding ceremony sa SM City Atrium sa Biyernes sang hapon. Si Masbanyo nga nangin top sa December 2024 Physical Therapist Licensure Examinations ang ikaduha nga top-notcher sang kolehiyo sa magkasunod nga tuig. Upod sa mga Bacolod noon top-notchers, Pasidunggan man ang masobra 40 ka mga atleta nga nagpauli isang medalya gikan sa Batang Pinoy competition sa Palawan. Ginpahayag ni Councilor Jason Villarosa nga dalayawon ang mga top-notchers kag mga atleta nga naghatag bugal sa syudad. Nakasaad sa ordinansa ang pagbaton man nila sang financial incentive gikan sa LGU. Nangin pamaagi ini agud matagaan sang duga nga inspirasyon ang mga homegrown athletes pati na mga academic achievers. Ang purpose nakon sa awarding ceremony na ini is to give them credits, this kind recognition. Ang coaches kaga numera man, di ba? Coaches, Corresponding. mayor personal mag-aatan.